Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 10:15. Corporation, ISO. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Año Nuevo Special Comedy. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Año Nuevo Special Comedy. Mayang gabi mga kaaksyon, welcome na welcome diri sa atong panghalagad karon nga gabi. Sa tutarang nga mga kaaksyon, gikan sa naklain-laing nga mga barangay diri naman sa Dakbanwas sang Bacolod. Sa atong mga maukod nga matag palamati gikan sa naklain-lain man nga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Sa atong mga kaaksyon sa Western Visayas, sa bilog nga pungsod Pilipinas kag abroad. Mayan nga gabi sa inyo tanan, kumusta kamudra? Kumusta man ang mga avid listeners ng Aksyon Radyo Bacolod, ilabi na sa Aksyon Night Patrol. Mga ka-aksyon, welcome na welcome sa ito naman nga pagpangalagad subong nga gabi tubtub kita. Nga maglinong ang palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Karon nga adlaw mga ka-aksyon, pinakauli nga adlaw sa bulan o kung tuig 2021. Pinakauli man nga adlaw sa bulan sang Disyembre. Magasaylo naman kita mga ka-aksyon sa diligid lamang madugay sa panibago naman nga tuig sa ato naman nga mga panibag-o nga mga pagpanghangkat mahimo nga aton nga pag-atubangon. Gani mga ka-aksyon, standby kami doon kag tutok lang sa ato naman nga special coverage diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Ngayon kaupasagi hapon nato ng ato naman nga mga Aksyon Unit Reporters and of course ang ato naman diri nga News Center. Karon nga gabi ginaman naman ni Aksyon Dale Salazar. Onboard man sa patrol sa paglambihong sa naglain-laing nga mga lugar diri naman sa syudad sang Bacolod kag magaresponde sa mga insidente, aksidente nga mahimo magluntad samtang kita pa dayon nga nagapangalagad. So mga gabi mga ka-aksyon sa to naman nga special coverage.
Onboard sa patrol si Aksyon Arlo Ticar. Back to back naman sa aton nga piloto sa patrol sa mga gabi, we have Aksyon Nino Bugina. Sa dili gid mga madugay, manging kaupod man nato ng aton nga mga Aksyon Unit Reporters ang bilog nga puwersa sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa inyo sa pila ka ulihi nga mga balita kag mga impormasyon sitwasyon sa palibot sang syudad. Seda sa barangay Tanghuob, dugay-dugay, base makakuhaan kita sang tiyempo kag makapakig-angot kita kay Aksyon Marlon Hervea. Yara man dira sa may barangay Tacoling, diriman sa syudad sang Bacolod. Si Aksyon Eden Aboso. All the way naman sa may syudad sang Himamaylan, ato dito subong si Aksyon Dorel Cabato. From Granada area maka-aksyon sa Police Station number 5. Base available man ang linya ni Aksyon Alvin Grava. Sede naman sa barangay Villamonte ka barangay o kung sa iban pagiging mga kaiping ka baranggayan, we have Aksyon Artay Hupon. Sa bahin sa Police Station number 8 sa barangay Pahanokoy, diriman sa Dakbanwa sang Bacolod sa Aksyon Eric Magbanwa. Manging kaupod man nato mga ka-aksyon ang ato naman nga mga aksyon correspondence. Gikan naman dito sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Sa era sang Banwa sang Toboso, Calatrava kag syudad sang San Carlos. Yara naman sa aksyon Nilson Pateño. And of course mga ka-aksyon sa era naman sa ikaduha nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental. Manging kaupod naton si aksyon Roger Guteva nga magadulong sa pinakauling nga sitwasyon sa era sang Banwa sang Manapla, syudad sang Cadi, syudad sang Sagay kag Escalante nga area. Dali naman sa technical side mga ka-aksyon, we have Aksyon Nelmar Madera and Aksyon El Rey Dutilios. Update ninyo kami samtang aton nga sugalawon ang tuig 2022. Dali naman mga ka-aksyon sa aton nga special coverage. Ini ang Ano Nuevo special coverage sang Aksyon Radyo Bacolod. Año Nuevo Special Coverage. And of course mga ka-aksyon, ako naman inyong alagad subong kagabi, tub-tub kita sa gihapon mga ka-aksyon kung saan o malabutan ang atong pagpangalagad diri sa special coverage. Ako naman si Aksyon John Diaz. Mayang gabi sa lawat sa aton mga ka-aksyon, maulano ng panahon sa probinsya sang Negros Occidental. Actually, antes kita dari magpungko sa aton subong gabi nga programa. Aliba kita sa area sang Banwa sang Isabela. Dito sa Isabela, medyo gulugal umon ang panahon. Pagpauli ko kainasang hapon, mga alauna, nagasigi na nga daan panalitid diri sa syudad sang Bacolod. Tubtob nga nakalabot kami sa Banwa sang Isabela. Nagasigi man dito, medyo magalumon ang kalangitan, nagapanalitid mga ka-aksyon. And I expect sa iban pagigurong ng mga lugar, no? Do pulo pareho man ang sitwasyon subong nga kagabiyon. Mga ka-aksyon, countdown kita, isa na gid lamang ka oras ang nabilin kag 35 minutos. Magasugalaw na nato ng tuig 2022. Kamusta ka mo dira? Ibang guro nag-amat-amat na ni ay. Amat-amat nagwa sila tagsa ka mga balay. Usually on a regular basis, basta gani bagong tuig. O kung nagasug-alaw kita mga ka-aksyon, expectaron tanin nga daan nga temprano pa lang sinumbali ng palupok diri, palupok dito. May duha na ko nakasayas ang palupok mong palupok sa gwa, kaga palupok sa sulod. Ayo di purma. Ang palupok sa gwa, di nagagatingog na sa. Ang palupok sa sulod, kung si kilala ko pa, amo na ko ng silent mode. Ayo di purma.
We have to spread good vibes mga ka-aksyon. Subong kami sa tutunan nga matag palamati mahimo ka mo makabadalas inyo man nga mensahe sa ato naman nga Facebook Live, sa aton nga live streaming. Subong nga gabi ako daton mabasahan. Subong nga kabihon mga ka-aksyon. Ibotan ang inyo nga mga greetings, ang inyo nga messages. Kaya ato na nag-aansang igtalopangod sa dili ginamang madugay. Please do like, share ang ato naman nga Facebook Live streaming. Subong nga gabi agod madamo kita sang may malabot pa mga ka-aksyon. Hindi magkahuya, no? Iposa da maka-aksyon ninyo mga komento kagang inyo man nga maipalabot ng mga mensahe. Ano inyong mga New Year's resolution? Ano yung darang handa man? Bidulong inyo man kami di. Iban ko ro may gina piknit darang ang mga litsyon ay. Si Caitlyn nang ni Goro do may ari giniguro preparasyon no? Usually kung mga amos sila mga panahon, ang kalabanan na rin nga ginapreparar sa atong mga ka-aksyon. Kangaybi sa mga salad, spaghetti. Doon mo na usually nga mga pang... ano panawag nila? Medianoche. Ang mga pang medianoche nga mga pagkaon mga ka-aksyon, salad, spaghetti, may sudan kitrabi, manok, baboy. Baka, dalaan na lang da. Hindi lang tigre ito Year of the Tiger kada 2022. Kaya kayo doon sa Pilipinas, duyawan kami doon, hindi ka guro kakita. No? Doon natin yan, no? Sunil Rey, no? Doon natin yan, Tiger yan, no? Tulot tigrihon ng guro. Sa tanan nyo dyan, ginapreparar, hinahinay lang ha, kahit yung kolesterol, oy! Aral sa permiya, daan niya nagapangilay mana. May balinsana kalangda, may maha kaabi, buko salad, may liempo ka nga sudan. Bisang na litsona. Importante, ulop na na yung tanan kag ti malipayon ikaw. Samtang man gabi ay kung pabalik sa Bacolod, ang palupok pertigid. Kaya hindi nyo kinapagpalapit, like example, magpuro-purupok ka mo. Palayo nyo sa pagkaon kay kadelikado. Lawig-lawig pa ni ho. Pila sobra pa isa ka oras mga ka-aksyon na nabilin antes ato sa kalao ng tuig 2022. Dagay dugay ato man ipag-share sa inyo ano ba lang mga dapat naton nga bantayan, anong ginaton nga gina-look forward sa tuig 2022 mga ka-aksyon. Kabalo ka pa base mga ka-aksyon sa Chinese Zodiac Year o kunabi nila nga highlights. Ang ining tuig 2022 ang ginatawag nila nga Tiger Years. Pinaka-relevant ini mga ka-aksyon para sa mga nabunag sa tuig 2022, of course, 2010, 1978 ko 1998, 1986, 1974, 1962, 1950, kag 1938 mga ka-aksyon. Very significant on those particular years nga dra kaabig na bata, no? Usually mga ka-aksyon, kung basihan natin ang Chinese Zodiac Year, di of course nagasugod ini from January to mid-February, and kung may mga meaning ina mga ka-aksyon, no? May mga lucky numbers man na siya, no? Mga butang will bring tigers kuno into luckiness. O kung nabi, ginatawag na ba nila nga diboynas kagid. Mga diboynas ka kung na mo sining imo nga ginapang bit-bit ng mga pagkabutang. Lucky numbers, ang ambadris ang Chinese Zodiac mga ka-aksyon is 1, 3, and 4. Saran ko nga numero nga contains ang 1, 3, and 4. Lucky number na sang mga tigers, no? Ang lucky days naman, 16th and 27th of any Chinese lunar month. Lucky colors, according sa Chinese nga zodiac mga ka-aksyon, blue, gray, kag orange. Ang lucky flowers, yellow, lily, and cineraria. So muna mga ka-aksyon ng pila ka mga essential nga mga pagkabutang may kaangtanan sinipagsugaron nato sa tuig 2022.
Antes pa man ang tanan, una kita nga batch, anayo may gabi kay Caitlyn Nang. Dennis Richard Tiboruma, Happy New Year pang! Happy New Year dira sa may Banwa sang San Enrique. Musta ka mo da sa San Enrique, man? Bati ko do, may mga suga na da ko, no? Market may supply na sang kuryente, at least hindi ligong dulom ang pagsugalaw ninyo sa bagong tuig. Dapat ma-enjoy ka mo sang todo. Bisan pa yung nga naagyan kita sang ining bagyong Odette. Unang ba naton, dapat ipakita ginaton ang aton nga strength, no? Bakod kita gyapon mga kaakson. Ay, sinong Vicente ka na Encarnacion Semeliano. Noong may gabi, Happy New Year ko, no? Happy New Year, madasi mo nung Vicente Encarnacion Semeliano. Ba't ka may duty ni sa subong, ha? Kag sa tanan ra nga mga employees, nga mga personnel sang check-in hotel dira sa area sang Dalan Luzuriaga sa likod sang daan nga City Hall. Kagawa din Bongjo Campo, mayang gabi man, Happy New Year! Happy New Year dira sa imo, sir. Kumusta kita dira? Basta ganyan nag-aulan na daan ang panahon, medyo mabulubog naman ang panyampo, maulan na ng panahon, oy, katugnaw, ged. Pag-jacket, ged. Jacket ka, ged, no? Kay tunog na daan, mga ka-aksyon. Sir Hill Javier, good evening, Action Lord, Action John, Happy New Year lang sa imo, stay safe. Good health, always, salamat, and God bless. Hoy, Sir Hill Javier, God bless man dara sa imo, ang sa imo dara, mga ka-aksyon, no? Halong God bless ikaw dara. Kag ti-enjoy lang gid ang aton nga New Year, Sir Hill Javier. Father Dodoy Celis, Happy New Year sa imo dara. God bless you, Pads. God bless yung mga journey, no? Kay Father Dodoy Celis. Ma'am Lily King, good evening, Action John. Jinky Dialag Don Star Mayon to all members of Energy Fans Club. Advance Happy New Year greetings from London with love. Mga ka-aksyon, sa itong pagbalik ko na ito ng pinakauling sitwasyon sa syudad sang Bacolod kag ang aton man nga mga aksyon unit reporters and aksyon correspondents kay tilawig-lawig pa niyo ang ato naman nga special coverage diri sa Ano Nuevo special coverage sang Aksyon Radyo Bacolod. Año Nuevo Special Coverage. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning.
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ulan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis,
The result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Año Nuevo Special Comedy. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 10:50 na. Sa lahat mga kaaksyon, ang nabilin, isa ka oras, kag 9 minutos na gidlamang. Ato na pagkasugalawan ng tuig 2022. And say bye-bye mga kaaksyon sa tuig 2021. Antes pa man ang tanan, sa gihapon sa tutanang matag palmati, pwede ka mo makapadala sa inyong mga mensahe, pinaagi naman sa aton nga Facebook page, sa aton nga live streaming sa mga gabi mga kaaksyon. Yan na search ang www.actionradyobacolod.com/Facebook page. Of course, mga ka-aksyon, pwede ka mo makapadala sa inyong mga mensahe. Ang luyag ninyo ipag-greet sa aton diri nga pagpangalaga diri sa Aksyon Night Patrol. Ang ato naman nga Ano Nuevo Special Coverage. Antes pa man ang tanan, ibalo na naton ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Nagaulan pa bala? Nagapaniliti o kunangan manami na ang aton nga panyapo sa palibot sa syudad sa Bacolod. Musta na kayo kabati na ko diri may mga feedback o kung may mga echo nga mga nagapalupok na subong nga gabi mga kaaksyon. Let's check ang aton nga patrol with Aksyon Arlo Ticar nga naka-standby with Aksyon Ninyo Bugina. Año Nuevo Special Comedy. Aksyon Arlo, mayong gabi! Yes, action dyan, may gabi sa aton sining mga tagpalamat na and advance Happy New Year sa imo action dyan kag sa aton sining mga listening public. Okay, advance Happy New Year man sa imo Aksyon Arlo kag sa upod mo sinupod mo sininyo no? Aksyon ninyo subong upod ko di action dyan. Okay. And nagalibot kami sa pila ka mga area dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Especially sa pila ka mga mayor nga dalanon and right now action dyan na naobserbahan naton nga kung ano kaguto kagina action dyan sa pila ka mga dalanon subong sini tuma naman niya kaligwa aksyon dyan ang pila ka mga dalanon diri sa Dakbanwa sa Bacolod gilibot naman kay na. Okay. Lacson, Aranita kag pila pagid ka mga portion sang syudad Team Masilingtang tuma na gid kaligwa ang mga dalanon wala na sang traffic kag ang aton sa nga obserbahan aksyon dyan nga ang pila naton sa mga koturan nga nagapinuli na subong sini ang mga private lang ang mga salakyan pag ining mga gay nga gaw no? Gay nga gaw na sila guro? Naintindihan ta nga nagadali kag binurhot lang nila sini nga mga motor aksyon dyan. Hinay lang hindi maging agaw sang base bala sobra mo kadali karon kag hindi ka kalampuas 2022 Amo gani ka binurhot balati way kita kabalo ang puang disgrasya nga dani di ka mapulong aksyon dyan mo. Sakto. Kaya mo na, hinapon ako sa sining mga kauturan taga nagadala sang motor, hinay-hinay lang palihog sang pagpadalagan kay ang aksidente hindi tagid mabalaan. Kag subong sini aksyon dyan, ang klima matulotog na pero wala sang ulan aksyon dyan nga nagatupa. Goods. Pero ang amo sina nga panahon Aksyon Arlo, based on experience, do pang New Year gina, no? Nga medyo mabulubog na lang ang hangin ara. Amo lang delikado mong sa mga kalayo bla, no? Pwede po isang hangin. Oo. Mabulubog na gid man ang panahon subong sini kag nagapasalamat gani kita kay kagina balaksyon dyan ang ulan. So rason man ini nga di ang mga kauturan tada wala na ginuwa sila sinitad sa mga puloyan. Nagapakuribong kag ang mga palupok aksyon dyan subong sini jutay pag ilang nagabatian ta aksyon dyan. Pero may ara na nagasugod. May ara na nagasugod, pinalupok aksyon dyan na diri lang sa nagyan namo na may ari nagidi pero laka-laka pa man so far aksyon dyan sa tininga mga tiniyon na. Pamangkot lang Aksyon Arlo, wala activities NGC. Sa Bacolod. Wala sa mga aktibidad, mga hilikoton, programa sa Bacolod City Government Center Subong. Do year-ender bala? Actually, aksyon dyan na naglibot kami kayo na dito sa NTC, sa New Government Center. Wala sa activity dito, aksyon dyan. Kag-isa pa, ang mga pumuluyo kung may aragid man activity daw, hindi man siguro magpadulong dito. It is because nga tinagaulan, kaina. And
nagakalipay man kita gani aksyon diyan nga wala natabo o kon wala na dayon ining fireworks display countdown sa may new government center. Tikay ko na nadayon posible ang NGC subong sini puno gid sang tao aksyon diyan kay ginadugok man nila nga area mo kung oras ang 31. Oo. Ano ginaya ng tested and proven ginaya ba sa may activity dira? Like example, fireworks display, low countdown nila. Kay naniligan yung mga tinuig na action Arlo sang ara ko sa patrol dira. Do dira ko permi na special kun to kung year ender ha. Dami activity na dapat tignan na tao sa NGC before pa man mag-fireworks display kag magsug-alaw ganang bang tuig. Pero sakto na sa no, ang usually subong guro wala gin desisyonan nila and do blessings in disguise kay naglain ng tiyempo, di ba? Do amo na sa guro. Do blessings in disguise man. Nga wala na dayon dira do may additional reason nga wala gin padayon. Kaya subong ang syudad sa Bacolod do amat-amat na guro no gabugtaw ang iba na mo sinioras. Roger, ate nagakuanagid man ng siyudad sa Bacolod subong sini action dyan, especially dira sa may government center. Wala na to sang tao kita nga nakita kagina nga nagawadang o kung nagalagaw-lagaw dito and hindi lamang sa ila action dyan kundi sa pila ka mga mayor nga dalanon diri sa Bacolod no maobserbahan ta wala na gid sang tao nga nagaginawa pero hindi naton ini maambal action dyan nga kalinong subong nga nagaluntad most likely subong nga ini pero dugay-dugay basin maginuwa nga mga tao it is because nga ti alas 12 na dugay-dugay action dyan. Ining pagka alas 12 karon amo ning bulubantayan ta kay most likely kung magsalang ato sino mga kauturan nga maggamit kag magpalupok kabayuntan nga hindi na magkalatabog ang parte sang ila sining lawas kay ti ang palupok subong aksyon dyan na base man sa aton nga paglantaw dito kagina sa may reclamation area tuman kadamo sa mga tao aksyon dyan nga nagabinakaw. So therefore, makasilin kita nga kinapiparakan nila ang oras ang alas 12 aksyon dyan kag dira sila pinalupok sa ila sila mga firecrackers, mga pyrotechnics nga ila sila na makalaksyon dyan. Buot silingon tamo pag dyan subong may intensyon nga magpalupok kaya nga do tradisyon na nila siguro no kay damo ga pamalaklon nga daan palupok kay na. Roger. Ang palupok most likely mabatian ta ni karon action diyan mga alas 12 gid in punto siguro. Balaan ta gid ni. And kagina ba may nakakita ang nag-action diyan sa mga kauturan taga nagapalupok. Please lang hindi lang magpalupok sa kundi indiin lugar. Ibutang nyo lang sa lugar nga insakto kay base ba may nag-aagi o kung nagalabay da tapos while gabalong nga may palupok kali galamay nga dako. Pero ang ato lang reminders, wala na clear ang ganyo ang publiko nga magpalupok no. Dapat magpalupok sa mga designated areas lang nga gina-identify para make sure nga malikaw kita sa mga aksidente, mga may mahalitan, draabi kagiban pa. Amo na sakto na ginambal mo hindi lang magpinagusto kun din ka lang haboy sa palupok base minagatindog bla kag daranon kay golpe magtumbo imbes nga ang hindi kalakat galakat. Galakat lang golpe no. Amo gani action diyan kung malukpan ka daw, kaluluoy man sakit man ha. Kung malukpan ka, mapasok ka gani, sakit man, how much more kung malukpan ka? Oo, sakto gid. How much more to malukpan ka? Sakit ka dito ma. Sabay, galit ka din na barangay 16 balaksyon dyan, nakita ko to kagina, mga kauturan ta nagaridi, nagidman sa ila siya area nga kung sa dindira sila magpalupok. Kaya nakita ta may mga salabitan na sa mga palupok aksyon dyan nga nakabutang sa kilid sang dalan. Kaya mo na yung eksakto may arak sila yung bulutangan sa palupok na dira sila mapalupok. Kagang iban sila nakita ta nagaginuwa naman ang iban nga pila lang ka mga kotoran na ito nagaginuwa na kag nagaplastar na sang ilang bulutangan sang palupok nga pag-abot karon sa alas 12 mapalupok sila sa sina nga lugar nga preparar nila. Ang sitwasyon karon action dyan diri sa Bacolod. Okay. So far, kinakalipay naton sa pag-paibalo sa aton sini nga mga tagpalamati nga nangin malinong matawhay even sa aton sini nga mga kapulisan, libro sa kapulisan, wala sa mga na-record so ang action dyan nga mga event nga kung sa diin nakahatag inito vlog sa mga pumulo kag sa pila naton ka mga kauturan diri sa Dakbanwa sang Bacolod action dyan. Yes, pero kamusta yan
mga firecracker-related incidents. Dumay nakita, kada ako may na hibaloan ka lang nga may nalokpan. Lawa, may manatong ginapangayo, sa mga ospital. Roger, action dyan. Actually, ari kami dire subong sa may emergency room sa Corazon Locsin Memorial Regional Hospital. Kahit gusto na itong may baluan, kung bala may ari na gigman din mga na-injured related sa sining palupok at so far action dyan, ginakalipay naton may ari na gini nga duwa pa lang action dyan. Duwa? Pero hindi na yung mayo, no, mabalita, no? Pero ang duwa nga ina, minor injury, may nalukpa na, Doc Bilog? Yes, piho na lukpan isla pero hindi na taga Bacolod. Actually dyan, taga-outside Bacolod na, especially sa Sorong Action dyan. Pwede mo ma-describe? Pwede mo ma-describe? Ano sila, minor sila? Ano ning ilang, ano man? Ang isa ka 14 anyos at yun dyan, lalaki. And ang ikaduwa dire, isa ka 25 anyos nga lalaki man action dyan. May mga pilas Pero ilaragway tani karon ang ila sa nga sitwasyon kag hibaluon ta kung taga-diin ini sila kay so far ang report nga din release aton sa isa ka security guard dire sa may Corazon Locsin Regional Hospital at Sinjan, duha ka lalaki halin sa SOR ang biktima sa pyrotechnics ina base sa info nga ginhatag sa aton ni SG John Ray Mindabya nga ari dito subong naka-duty sa may emergency room sa West Corazon Locsin Montelibano Regional Hospital action dyan. Okay. So, amoy ni. Sige base karon lang makuha mo kung ano nga palupok na tapos taga-diin silang exact na lugar. Pero okay naman nila kondisyon, kamot lang man kuno pilas, do mo sina? Actually, ining duwa nga ini action dyan isa ka taga San Enrique, isa ka taga Moises Padilla. Kaya mo ning duwa nga nalukpan, ang isa daw ang pilas kasi ni wasag ang apat ka tudlo. At ang isa naman, sunog man ang kilay o kung mataya sila daw na damage man bango sa... Balikan natin si Action Arlo Ticar. Mga ka-aksyon, bago kita... Special coverage. Mga ka-aksyon, bago kita magsunod ang balita, may duha ka mga persona na nga nalukpan. Wala natin ginapayot, temprano pa, para alas 12, may ara naging dangat diri sa area sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. 14 anyos nga lalaki kag ining 25 anyos nga lalaki taga San Enrique kag Moises Padilla. Ano ni Action Arlo, confirm nga apat gidya ka kamote ang nadula sa bagod sa palupok? Confirm action dyan, confirm dining duwa ni biktima sa mga palupok kag pinagalawas ang nagaling tudlo nila, apat sa mga tudlo. Ang isa, sunog ang kilay o kung nagguyaya resulta ni sa palupok action dyan ay most likely base sa aton na pagpamangkot sa kay SG Mindabya ng palupok na daw wala dayon ma-itsa guro base nagpilit bala sa kamot, so therefore labot ang iya sining nga guya, ang iya sining nga mata. And ang isa naman action dyan wala yaman siguro dayon o kung nagpilit ang palupok sa iya nga kamot, so ang apat nga katudlo tabog, why pa bulag ang tuig, ang iya sining nga tudlo nagbulag na? Nagbulag na yun. Ano nga palupok? Ang kamot kasi nga tuo, bala mo among ano nga palupok ang iyaging gamit taw? Ano nga palupok kuno? Base sa atong mga info mga gagmay man mga palupok, mga 5-star man lang di ang ginakuan pero Sus! sa kanila 5-star. Ang 5-star na yan. Mauwasaan yung latay akong takluban mo yan. Perti mo nakabakod. Ay, dako-dako na sabi. Dako pa lang piso. Ang kanako niya. Ang gamay na Action Arlo mo ng triangulo. No? Oh, yes. Amo nang mga palupok subong even sa retribution sa ginabakal. Di nga kay tigunog gagmay lang pero ang puwersa ya sinagali action din. Grabe mo. Gabi. Ti ang agi na. Ti kung mo gani bulag ganing apat ka tudlo kabay. Ang nagbulag ning apat ka tudlo am sa 14 years old o kon sa 25. Ano action dyan? Ang ato balang ambal mo ka ina nga ang iyang apat gid ka tudlo sa dito sa wala or tuo ang ang nakakas. Pila ni edad sang bata sang latawong ini? Ang
ining apat katudlo nga nabuhin sa iya, bali do 25 anyos, ini isa ka soltero, taga San Enrique, ni Blamo. Okay. Nang bali, ano ni siya? Sa walaya or too? Sa tuo ni aksyon dyan, sa Sige, tuo sige. nga kamot. Kag ang isa naman to nga 14 anyos, isa ka taga Moises Padilla, amo tong pila siya sa iyang nga mata, left eye. Okay. Sige tipon-tipon na dara basi ipaglibot naman naton nga ginapangayo basi black ron may ara pag daw wala man naton kiti pila na lang ka minutos ana bilin. Action na standby kay dara balikan ka namon karon antes pa man ang pagsura sa bagong tuig for further update kag development. Yes, action dyan on standby kita dere sa may emergency room sa Western Ocon Corazon Locsin Montalbano Regional Hospital. And nagabantay kita kung may aragid man, kabay unta nga wala lang asin dyan, libina pangamuyo naton nga mapalayo sa disgrasya nga aton sinipila ka mga kuturan, durante nga magasugalaw kita sang bagong tuig. Upo dire sa kay action ninyo, ako naman si Action Arlo, tigar naga-report. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton kasamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Año Nuevo Special Comedy. Thank you so much, Action Arlo Tika Live Report. Di ka naman sa aton nga patro sa pagdudulong sa pinakauling mga balita kag impormasyon. Ngayon nga natipon gikan sa nagkalain-laing mga police station diri sa Dakbanwas ng Bacolod kag sa mga ospital mga ka-aksyon timakon mo ho. Ay pagkali nagbulag ang bagong tuig, 52 minutes and 59 seconds pang nabilin. Antes kita magsugala sa tuig 2022. Sus disgrasya, may apat na katudlo nga nagbulag sa kamot sang ining 25 anyos nga lalaki from San Enrique. Namugin ang siling ko daw, hindi gid magpasaga-saga. Butang na lang palupok kag sindi. Eh, banbi kay kapyut-kapyutan pa nga daw. Mas dami gid ang tingog ya kon kapitan mo plopok kumparar mo ko ni Tongtong mo nga daan kag sindihan aw. Di ba do ka? Wala ko balo ako na ng Fury sa likod sina ko nga kinanglanon ginila kapitan anang palupok tapos siya boy. Pwede man ganing ang palupok butang mo na nga daan tapos sindihan mo. Kaya para makapadlagan ka pa o kung makadalagan ka pa. 14 years old nga lalaki from Moises Padilla, no? Naggarapaso man ang guyasan ni. Nalukpan man sang wala pa ma-identify nga sahi sang palupok mga ka-aksyon. And another one, 25 years old, 25 anyos nga lalaki sang San Enrique. Sa agman nga apat katudlo siniyo kay ti nalukpan. Ginapatihan ko no 5-star ko nung ginggamit sini. Confirm ta na karon kay aksyon na Arlo Ticara. Action Radio Philippines Standard Time, las 11:08 na. Ang nabili mga ka-aksyon, 51 minutes and 17 seconds. Antes pa man ang tuig 2022. Check naman natin mga ka-aksyon natin yung out-of-town correspondents kung bugtaw pa rin sila. Kay 11:08 na mga ka-aksyon ang aton nga oras. Check natin, kamusta naman tong sitwasyon sila tagsa ka mga lugar mga ka-aksyon. Basi bala ko nagaparok-urok man to sila. Naga-enjoy sila mga ka-aksyon. Antes pa man natin ginawala ang ato naman yung mga correspondents. Mayang gabi lang kay Ma'am Vanessa Mayo from all the way from Rochester, Minnesota, USA. Happy New Year, Philippines! Tol Bacolod noon, halong kamo, God bless from Minnesota State. Nora Villalon, Happy New Year, Action Radio. Ashley Oiko, Happy New Year. Martin Alilinga, Happy New Year po from Imos, Cavite. Sir Hilavier, please greet Family Ganza sa Family Barangay Cubay La Carlota. Salamat gid from Singapore with love mga ka-aksyon. Ari na sa Piakarinya, we have Action Roger Gutebe. Check nato ng iyadig tong area man sa bahin sang syudad kag sang Cadiz. Ilabi na sa ikaduha nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental. Año Nuevo Special Comedy. Action
Roger! Good evening! Yes, action yan. Duga tulon. Kabalo pa action yan. Daw natabuan man ba? Doon natabuan nga, nagtulon, Ged. Kaya po mong gagabot ko sa naton nga naging agaw ko na balik. Oo. Kaya man may hari kami doon sa buka daw gathering man mula sa pamilya, pero wala gilang mabuno kaya action dyan. Gikan kita dito sa area sa sinasyakan sa tingin check natin sa may check natin sa emergency clinic ka. Wala pa man kinakson dyan sang kamay pa wala lang no kasi white pa man siya may naglambot sa mga bulungan sa sabihin na halitan at isang palupok o kung ano naman nga related incident sa tuwa na sugalaw na ito ng Anyo Nuevo. Pero kamusta Action Roger sa may Northern Negros? Kamustang panahon naton? So, sakto dyan, perting pag-ulan simong. Gabunok? Or naguntat na? Kaina, perte man eh. Hindi man siya bunok, pero daw sige-sige lang daw baby. Panahon na ito dyan. Daw mo nang masyado kabudlay kay Mante ang mga tao to. Bisan pagkali sa bahay na dyan siyang amon nga firecracker zone dari lapot niya kasama. Dahil lang kaina kay bubuan balasang dump truck na din sa city engineer. Dasig ba? Dasig. Okay. Dasig responde? Nag-request mo rin action dyan. Kasi birthday man kalapot niya kasama mo pero siya doon kagutok action dyan. Okay, kalapot sa nagkabanakal. Actually, paglabay na ito kayo nalabudlayan kita, ribot lang kita rin sa alternative kinalan. Diyan malayo-layo para lang makalusot kaya daw maulihi ako dire sa amon nga pagtelevision. Hindi na pwede mauli si Action Roger kay base kulang ng batunan. Ayun, di po. Kasi may ari matating role bla pero kaina sa aton man sila nga pag-check sabay siyang ka-DCT-20 may ara kita Action dyan nga pila ka mga observasyon nga ang mga kapulisan sa police station daw halos niya lang daw palagi taon na lang only this officer kagaw nga ara lang abi sa waso ang mga force multiplier nga naka-duty ang nasa indira ka mga UP pero ang kapulisan na rin kita sa gwa action dyan. Baligin deploy sila outside o kung wala gid sila ga-duty? Yeah, detail gid sila kita po itong detail order sa mga kapulisan sa may dingding graphic paskel dito. Kumalin pa kahapon kailan sila nga mga duty kasubong yan daw pagkit masiling at aksyon nga subong yan nga gabi daw wala ginayaksyon dyan sila yan sa ang halos tanan pa duty ginaksyon dyan. Okay. Oo, gipa-duty para nga magbantay. Sa syudad ng Escalante, na-check natin kaina sa hapon. Yun nga hapon ay may na magsirumpiro pala si Police Major, Police Lieutenant Colonel Liandisti. Dila man silang mga preparasyon sa ato man sa kaina nga nakuha sa iya sa atol sila nga interview, yari iya silang pagsaya. Ano naman yung hapon din, no? So pag sila matauhay dito sa syudad ng Escalante, ito pong pero namin kung ginapit na naman din ang mga nagabigla sang illegal na pang-Facebook ng mga illegal activity. So ginapit natin na rin prevent natin ng mga incidente nga may mag-expand dalag ko nga palupok. Yung rehatag ng ila sa ila sa mga guidance nga naghalong sa mga tips ba? Naghalong sa palupok. Oo, puli actual dyan nga ito material kay actually pagkakamos kita rito sila si Panayin Mahila sa monitor sa palibot Panayin Mahila sa pagbantay at dyan nga kabay pangting wala lang sa mga antuan din kaya magkalatapo pero sa atong nga area of responsibility but dito guys dyan tapos na diyo mga about 30 minutes posted man kita dyan Din ka subong? Ari ko din sa amon kita ancestral house wala. Baw, perte may ancestor house. Ayun, di porma. Amon gini pala balay akong dyan nga perte na ka luma-luma, wala ka tama. Importante yung tagiyaw, Ben Ayun, di porma.
Oo. Kaya wala ako dyan ka. Ang ato dyan nga... Di pamilya man no? Pamilya man ang pod. Pamilya ko po, pero amo na, ready lang sa rin ato. Pag kini nga salakyan nga magamit man. Pagkatapos kung may mga mabaton kita mga report kaga guwa kita ngayon. Kaya na may report kita pa ito may accident dito sa Bahinsang Merkado. So, kasual man nato dahil diri nga gabi bla bakit sa bunot ng tao sa dyan. Ito pa ng last minute ko lang. Para pa bakal sa mga prutas, bakal sa mga mga kinaglanon. Kaya nga tabo, may ara at dyan nga nasirinti nga motorsiklo pero daw din nagpabahid. Malanto sila sa gila. Sila nga mga lutak sa lawas. Kasi sobra pala nga dali-dali kung kayo sa slide. May backlight pa rin iloy yung bata. Si Maikay, wala man sila magkalaan at dyan. Wala man sila sa kontra. Kundi nga sila lang mismo ang tumba. Nagamutoging kakibot man sa mga tao sa merkado. So, ako na, bakit kung kung di ba karoon 30 minutes lang maka-teletiner na sa di. Yes. Karoon na mga bululngan. Ako na dyan nga makuha naman kung ano mga latest update. Kag mahatag naman sa aton sila nga pag-cover sila nga aton karoon nga ginatutukan man nga celebration ang pagkalaw sa bagong tuig action dyan. Yes, action Roger. Direktar sa ako ng taga dyan, Ortega Bay sa probinsya, particularmente sa Sicoto District, kag may surat sa isarante sa Coptica sa First District. Dato siringan anyo no ito coverage ang action radio. Aton siringan mga ka-action sa tigman kapapatinan sa metod ka sa hamon balita kag servisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action. Ini sa action, Roger Gutierrez report sa Bacolod. Action Radio! Año Nuevo Special Coverage. Thank you so much, Aksyon, Roger Gutierrez. Ka naman dito sa area sang syudad sang Cadiz. Ang balato tigalapot siya kung kayo na digtong badalagyaan sa palupoka. Importante, wala lang nagka-amido. Wala ko na ano na panawag na gani. Dala, no, nabasa ang mga palupoka. Kaya ka-delikado kung nabasa, hindi mapuslan. Ang lupokya, amido. Mayang gabi dra kay Inday Blas sa Happy New Year sa Cadiz, Magno Villaruz kag Olvido family, Maricel Soriano Mijares, Happy New Year sa tanan nga taga Purok Esperanza watching Action John. Mayang gabi dra Maricel Soriano Mijares paniplido ya no do parentyan ay kami guro kay ang mother side ko Mijares man no. Action John, Happy New Year from Isabela Wilma Inocencio Cabarles. So po na naton, area naman sang Banwa o kon Banwa sang Calatrava. Northern Negros sa Gyapon maka-action. Let's check Action Nelson Pateño. Año Nuevo Special Coverage. Advance Happy New Year, Action Nelson. Mayang gabi. Yes, dyan, Advance Happy New Year. Ginasundan ko di ang Bureau of Fire. Sir, kamusta? Meno, masuno? Kamusta inyong mga preparasyon? Halibot, gali. Sino magturya to daw? Dali lang. Ginsundan ko ni Action dyan, ha? Sir, ngayong gabi, sir, si Nelson Pateño sa Action na radyo kag si Jan Diaz sa Bacolod. Mangkot na tatani, sir. Amo na ding iriya sang firecrackers on. Sir, balik ko kong sir, may araman sila, may fireworks nga gin-prepare ang munisipyo. Okay. Ilan nga area, pero ang mga sailing at kumato sa lapit sa may municipal compound. Ang sailing sa firecrackers. So, bali, ari kami kari subong para line case para sa mga fireworks. Kaya diri man ipalupok. Okay. So, mga diri ka mo may standby, sir? Yes, sir, diri kami ma-standby during sa fireworks display. Sa inyo monitoring, sir, kamusta nga itong sining palibot? Okay wala, sir, kaya isa man lang ka tindahan ang isa lang katanggi ang kabaligya dito aman. Okay. Wala na ipan nga authorized. Okay. Sino man yung alada, sir? Photo Jason M. Dugay, sir, from Calatrava Fire Station. Okay. So, thank you, sir, ha? Thank you. Pwerte, no? Ngayong gabi advance Happy New Year, ano? Sige, Action dyan. May fireworks gali ang Calatrava. May prepare nga fireworks.
Alas 12, no? Alas 12. Oo. May fireworks sila. Bogerte. Actually, ari ko dire subong sa area, sa terminal. Dire ang area sang fireworks display guro nila kay ti ano di ang bombero mag-standby de. Okay. Layo ni siya. Actually, wala ni panimalay dire. Wala man sang salakyan ta dire nga makita except sa duha ka mga jet nga rin naka-standby dire. Kagining area aksyon dyan, malapad di siya, kaglayo sa mga residente, kag ideal gid para sa fireworks display karon. That is why nga nagkadto ng atol sini nga bumbero para in preparation man sa fireworks display nga pagahimuon diri karon sa Banwasa nga Calatrava. Ti masaksihan ni karon sa aton sini nga mga kauturan, ambot lang ko nakabalo ni sila kay ti so far wala pagid sa mga tao nga nagatililipon diri ho ato to sa tubang sa munisipyo ba siguro makabalo ni sila karon ka mag linupok na magdinalaga na sila diri sa may terminal action dyan. Pero Mayo, gali kay layo iya ang inyong firecracker zone designated yung area, no? Layo sa mga balay. Layo action dyan. Actually, mga ano ni siya, mga more or less, mga 3 hectares ng terminal mo. Lapad. Lapad siya. Tapos, ang adjacent yung mga panimalay, mga 500 meters. Okay. Ang adjacent sa mga panimalay dire. Oo. Kagdi ideal para sa pagpinalakpanay karon. Di gid na niya mabaskog ang panlupok sa amon sa Calatrava. Nga, amigo? Hindi gid man masyado. Kaya last year, haluson gani, wala ka mabatian. Lutok mo te, basi karon kasi nagwa ng mga tao. Kaya na, nagkatuto dito sa area. Dito motor ko man, oragliw. Nagkatuto sa area. Isama lang ang ginalawag na magbaligya sa firecrackers diri sa Calatrava. Daw medyo wala naman sa may nagabakal dito, nagapanghimos naman siya gani. Guro mapuli na preparasyon man sa Anyon Wiwe. Okay. Nagkadto man ta sa may district hospital, lapit man lang din man mismo sa terminal. Wala man sang problema, wala pa sila sa mga nabaton na ini fire-related firecrackers related incident so far. Oh, good news. Medyo matawhay. Good news na, good news. Mo gani man. Nag-standby ta mga 30 minutes dito sa RMM kay amo nang pinakamauna nga kalatuan sa mga may nabla, taga-rescue, wala man sang kalinong sa radyo, wala gid sang may nag-inform na may mga insidente kay na pero natumba to sa katawo. Gen pamangkot sa kung ano natabo, dala sa tulog. Dala sa Kaulogbon. Why pa na, inaway pa nakatabok sa 2022, natama na sa. Pila na agtasayaw sa tungadalan mo, mahalaga na kay wala may salakyan gagi kay natumba sa gilid sa highway. Halong gid sa mga drivers kay hindi nato mapulong daan ang baga ni Kayna ang sitwasyon sa Dalanon, no? Mustada nga data, okay man? Preparado na ang medianoche? Ate, inaya daw, hindi ito na malimta na action dyan. Pinuog niya, bahala na ya sa pandemic kung ara na, basta kay makapreparar tayo sang ginagnay daw sa upod sa atong pamilya, malipay na tapat. Makachibogs, no? Makachibogan, may gina problema. Ay, ginaya action dyan problema ya. Sige, mabalik ko ka rin, nakikikan ko sa PNP, medyo mataway man, ang mag-ahod lang tayo kasi nga long fly. Basta gapi-happy, may problema, basta malipayon, tatanan. Oo, mo gani, para dula, bas katuyok. Kina na lang kami minuto, matakop ng 2021. 35 minutes na lang, 35 minutos na lang. Kita mo gid lang natin may nainay talakat sa area ta karon dito kag mag-ilo
sanay sa pamilya, tabalik na dayon, buwa naman conduit. Ganda man ako ang Bureau of Fire sa San Carlos, gagang painting, so far so good. Wala sila sa may nabaton, sa related incident, sa Tubuso, ang mamang, di ang Tubuso, wala yan sa may ginalawag na palupok, no? Kaya hindi gusto sumigaw na may mapalupok. Di at least iya guro yan, bali na para wala disgrasya, wala taga mo, wala lupok. Wa kaldiro, ipakdula, para magtunog, motor, pwede man motor, di ba? Grabe. Speaking about motor, di dyan nga maugtas ka sa highway naman, di mo? Open pipe ay. Open yung mapler. Open muffler mo ginang isa kay linit blang nga pamatian bla. Oo. Ang judgment, Action Nelson, ang judgment na sang iban, kung makakita sa mo ng tao, doon ka padayaw ka ba sa dalan, doon mo ng judgment sa iban, di ba? Oo, amo gani. Dan samon, lapit sa dagat. Pero dito nila yung pampdot mo. Ang motor bangka, di pa sa kagawad. Grabe. Sige nga pag, randa dides dalan, medyo alo lang aton mga motorista, magtabok sa dalan, lantaw-lantaw, kay meron nagapataka sa dalagan motorcyclist nga dalan diyo. Salamat na natin sa nakapulisan, padayon man nga nag-round back na kanila, Ruben, diri sa Amon area, na action dyan. Sa balik ko karon sa pila ka mga dugang mga balita kag informasyon, madulong nato sa aton sining mga ka-aksyon sa aksyon na radyo. Gikan dire sa may banwasan Calatrava. Aksyon Nelson Pateño, mga ka-aksyon din kaman nga bayan sa Pilipinas. Labuton ka sa mga balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Año Nuevo Special Coverage. Thank you, madamo nga salamat. Aksyon Nelson Pateño, gikan dira sa may banwasang Manapla. Ang Toboso kuno do wala kuno nagpasugot sa mayor nga magpalupok to. Tingi ang taga Toboso dang itala ka may bang pamaagi para maggahod-gahod madang inyong bagong tuwega. Ang second policy na iyati for good ba na siguro. Kaya ka ba makita, no? Resourceful kita dapat in terms sa papangita mga kaaksyon sa pamaagi nga ma-make sure naton, masigurado naton na nga wala sang halit antes kita magsugala sa bagong tuiga. Countdown kita mga kaaksyon, anay ang nabilin. Nabilin mga kaaksyon, 32 minutes and 2 seconds. 32 minutos ang nabilin antes atong sugalawon ang tuig 2022. Mga kaaksyon, standby, magabalik kita diri sa gihapon sa itong special coverage, the Ano Nuevo Special Coverage. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo kanto, sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
aksyon. Diya sa tuig 2021, kagaton man pagkasugalawon ng tuig 2022. Happy New Year dira kay Ma'am Jinky Dialagdon all the way from Phoenix, Arizona sa USA mga ka-aksyon. I guess agap lang to kuno sa ilaya diri sa aton yung manugsog alaw na kita sa bagong tuig. Ginagreet niya dira si Ma'am Vanessa Mayo and Docmat Mayo, Noel Amar, Lily King, Raymar Suato Imperial, Alma Oligen Serela, Samar Aliglion, and everyone there. Happy New Year everyone. Keep safe always ka-aksyon from Sir Hill Aviera, Jim Sir Latido, mayong gabi Aksyon Radyo, Advance Happy New Year Aksyon Radyo Monitor lang from Barangay Mailom in Bago City, mga ka-aksyon. Good evening, Aksyon John. Ari kami ni Nanay Isabel. Ga-monitor diri sa Victoria City. Happy New Year sa inyo tanan. Rodora Shoko, Happy New Year, Aksyon John, and to all Aksyon Radio people. Monitor lang ko diri from Hong Kong. Mga ka-aksyon, buwas galiya sa aga, alas 6 ang daklas ang aga. O kung, yes, buwas pa no, buwas pa. May arak kita sang the 2021 year-end report sang Aksyon Radio Bacolod entitled Ibwal. Bantayan ninyo na maka-aksyon 6 a.m. and replay alas 6 ang takngas ang gabi. Meron magkita sa aton nga Facebook Live simultaneous na maka-aksyon nga broadcast. Kamusta na kami dara sa itong mga tagpalamati? Kamusta ang inyong pagsugalo sa bagong tuig? Mayong gabi lang And Happy New Year mga ka-aksyon kay sa Gilyada family, no? From Ma'am Agnes Grace Gilyada Balenya mga ka-aksyon. Happy New Year kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Dr. Marisa Petalia, kay J. Marie Ferrera, kay Lian Angelo Sidulo Taberno, kay Ma'am Susan Taberno, kay B-Boy dira kay Bibok. Happy New Year in advance sa inyo tanan. Happy New Year kay Giselle Padilla dira fra area sa Banwa sang Isabela. Sa tanan nga residente sa Barangay Tinungan sa Isabela, advance Happy New Year sa inyo tanan. Advance Happy New Year man kay Leonard Hore, kay Christian Salaber, kay Jose Rogelio Campos sa Silay, kay Catherine Emeterio, kay Normil Ledesma. Happy advance Happy New Year sa inyo dira. Advance Happy New Year man sa family Adera, kag Capablanca family, no, from Yuval Adera. To all my students sa University of Negros Occidental Recoletos, advance Happy New Year sa inyo nga tanan. Hope you're doing well dra mga ka-aksyon. Sa tanan nga mga co-teachers kumandira, no, sa may UNOR Integrated School Grades 11 and 12. Advance Happy New Year kay Mr. B-Boy Villasor, no? Kami from Jinky Dialagdon mga ka-aksyon. Si Caitlin nang nagbabalik. Happy New Year in advance from Caitlin Nang, from me, and hindi pa paglawagon ko sinong end nga ina mga ka-aksyon. Ay, ang bagong tuig ko, no? Pagkasugalawon sang isa kadako nga oil price rollback. Ay, maayo nga balita ni. Manubo ang presyo sang gatong sa pungsod Pilipinas sa pagbukas ang tuig 2021. Pila na lang, 16 minutes and 16 minutes flat mga ka-aksyon na bilhin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:44. Año Nuevo Special Coverage. Kamusta ay ang pagselebra sa bagong tuig sa area sang Banwas sang Hinubaan, sa syudad sang Sipalay, masubo-subo man nandigado kami sa may Banwas sang Candoni. Nagsaka kami to bauti, nakabati sila sa Aksyon Radio. Nga nagabot kami sa may Candoni, ati dikto hinulot gid sila kadto sa may evacuation center. Mega padukot pa regalo sa live yo. Ako nga nagkaroon padukot regalo karon sa jara kita di karon. Sa tanan nga taga ARB family,
No, advance Happy New Year sa inyong nga tanan. Hopefully you are doing well dira. Safe lang kamo dira. Ang palupok likawan. Kaya hindi ka na natol niya, pwede ka nga ipunggan mo, may superpowers ka. Happy New Year man sa akong dira nga paryente. Sa akong dira amigo, Kapitan Ricky Mijares ang Barangay Banago. Dari man sa sulad sang Bacolod, Police Major Wilfredo Binoman Jr. sang Valladolid PNP. Advance Happy New Year dira sa inyo kasanan nga personnel sang Valladolid PNP. Advance Happy New Year man kay Kapitan Rodolfo Boypico sang Barangay Mansilingan. Sa kondra nga abyan, no, kay Kapitan Imelda Bangwaga sa Barangay Dosa. Kay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18, kabalukong 3 dara kadalanon sa may Barangay 18, do kasi na dinaguso gid subong. Sadya ginila nga pagsaulog sang bag-ong tuig. Kay Kagawad Jonathan Diaz Jr. Okay, Sir Jonathan Diaz Sr. pagid. Kay Attorney Mark Mayo o kung Attorney Mark Mayo mga kaaksyon. Mayong gabi in advance Happy New Year sa inyong tanan. Año Nuevo Special Coverage. Ma'am Elizabeth Gamala, good evening Action Dyan. Happy New Year to you and to all the listeners and viewers of Action Radio Bacolod, especially to Malaka and Gamala family. Thanks a lot. Stay safe, everyone. God bless us all and more power to ARB. From Heaven Home Alumena, good evening Action John. Happy New Year, everyone. Lapit na lang. Pila na lang si minutos ang nabilin. 13 minutes and 14 seconds. Damo kita makakson na look forward para sa tuig 2022 nga kabay pa wala na si COVID-19. Ang problema kay ginpayas ang DOH sa may local transmission sang COVID sang Omicron variant, no? Variant makakson mahimo gid kuno according sa DOH. Kaya may mga kaso na daan sang Omicron nga variant nga ini. Pero you know, after all, kinanglanon to man is face mask, social distancing, and ang gina-advise sa totanan, gina-suggest gidiri ang pagpabakuna kontra COVID-19. Wherever you are mga ka-aksyon, kumusta na dara ang inyong sitwasyon? Abay, check na si Action Arlo Ticar. Ibalonta ko na ng sitwasyon sa syudad sa Bacolod antes pa man. No, pila ka minutos antes sa pagsugalaw naton sa bagong tuig. Ma'am Liliking, Action John, please greet Happy New Year to my fellow Bacolod noon. Bacolod City Host Lions Club, greetings from London with love. Ma'am Liliking, advance Happy New Year as well. PSM ko pag great, no? Great makobe, Happy New Year ko, no? Aling kay Action, no? Na di maalam magbanwa. Ang amon nga pinaka-sexy, beautiful nga station manager. Alak niya. Advance Happy New Year. Check na, kamusta hunta nung sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Antes pa man ang tuig 2022, pila ka minutos ang nabilin, mga ka-aksyon. Año Nuevo Special Coverage. Let's have back the patrol with Action Arlo Ticar. Action Arlo, mayong gabi. Yes, Action Dale, subong sini ang details sa aton sini nga report nga nakuha kagina gikan sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. May angot Action Dale sining si Action Jan, Action Jan, Action Arlo. Action Arlo, si Action Jan. Come again. This is Action Jan, no? Si Action Dale ara sa News Center eh. Yes, Action Jan gali, Action Jan. Oh, so, go ahead. Action Jan. So, ang report nga nakuha naton direkta sa may Corazon Locsin Montalbano Regional Hospital, Action Jan. Nagasiling mga takna alas 4 kaina sang hapon. Iling si Mark datuin 40 o kung 14 anyos edad sa kasoltero. Pumuloy sang barangay Ojong Moises Padilla, Negros Occidental. Ang nalukpan ini Action Dyan sang isa ka palupok triangulo. Okay. Na reportedly, according sa kay SG Janry Mindabia, something like nag-umido ining palupok. Action Dyan mo. Okay. So,
ging katuan sa nasambit nga bata, kagin huyop-huyop ang nasambit nga palupok. Pero pag huyop niya, nagsiga, gulpi siga po. So, nalukpan siya, kagang niya sininawala ng mata, amugid ang naigo. Sunog, aksyon dyan, ang nawala sinin nga kilay sa nasambit yung bata, aksyon dyan, subong, yara ko no dira sa may emergency room sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Di ginabulong ko no ato subong, suno sa kay SD Mindabya, ginatabunan ng yasin nga mata because nga ang bata nagreklamo nga daw hapdi ko no mata niya, resulta inasang palupok nga naglupok sa iya sini aksyon dyan. Okay. So sa pihak nga bahin, ining isa naman niya ka persona aksyon dyan nga nagikan sa may Banwas ang San Enrique, nalukpan man. Ang ngalan sini, amo si Lindon Mahilom, 25 anyos edad, isa ka soltero, kag nalukpan ini sang palupok mga tak na alas 11 kagina sang aga aksyon dyan. Okay. So, parang temprano pa. Temprano, paglay na. Nagpalupok na sila dito. Yes, so temprano pa. So sa iya sila nga pagpalupok, suno sa report ni SG Mindabya nga ginrelease aton, ginuyatan ang isa ka 5-star aksyon dyan nga wala iya ginalauman nga malupok insigida right after nga sindihan niya. Kadasig ko no sang pagano sang pamilya aksyon dyan no kadasig maglakop. Oo. So wala iya panabuyan ang palupok, nagsigabong na. Di pagsigabong ang tuoy nga kamot, ang 4 ka tudlo sini tabong. Kumpol na ang iya sini nga kamot, wala nang 4 ka tudlo. So ang 4 ka tudlo mo ni kumalingking ang iya nga sinsingan ibulabulutangan kay gining taas gid nga tudlo aksyon diyan. Di modo isa na lang ka tudlo ang nabilin sa iya sini na tuo nga kamot. Wala pa magbulag ang tuig, nagbulag na ang parte sa iya nga kamot. Resulta sang palupok. So, amo pa lang ini action dyan, ang report sa buong when it comes to nalukpan sa sining mga tinion durante nga ginasugalaw o pagasugalawon naton ang tuig 2022 action dyan. Action Arlo, ako lang ang action Arlo, ako concern. Anong palibot ta? Meron na pinalupok na sila, sinumbali na, pero tinakagahod sa syudad? Roger, kadamo na sunagali na linupok even ang patrol ta magagigan na aksyon dyan na pagilid ang isang gulpi lang malupok pero wala kami bala kabalo aksyon dyan nga may palupok na galingara sa kilid Oo. Nabutan sa aton mga kauturan kiti ang mga kauturan ta subong aksyon dyan kay way na ulan mo. Oo. Nagaginuwa na sila sini nga mga puluyan ara na sa dala ng iban. Nagaplaster nagali ini sang mga palupok. Kag ining mga nakita ta subong aksyon dyan hindi man sa silingan ang kabataan balang nga mga gagmay niya mo na makita tangari sa dalanon sa buong aksyon dyan, initsa sa mga palupok. Di nagabuta sa mga palupok sa mga kilid sa dalan aksyon dyan. Yes, yes. Di ang mga ginikanan sini ay doon kong kabalo kay ang kabataan nga nakita ta amugid ya subong ang nagapanguna nga maghampang sang palupok aksyon dyan. Wala sila kabalo sang ila sini nga kargo di konsensya kung ano gidman ang matabo aksyon dyan sa ila. So far, ang mga palupok na makita sa kawaan, limitado pa lang ato makita sinaksyon dyan nga nagalinupad. Pero ining mga triangulo, 5-star, kakunano pa nga mga palupok aksyon dyan, katay, wala pa masyado naton maobserbahan sa sining mga tinion. And ang mga kauturan ta subong aksyon dyan sa nasiling tanan nagaginuwa na sa dalan kay most likely ang mga kauturan ara na sila mapalupok din sa nila sila palupok dire sa tunga sang dalan mo sa dalan din sila aksyon dyan mapalupok. Oo, ara na gid sila nagginawa na no. Pero tani dikto lang bala sa mga designated areas okay kabudlay nga kung bisan diin lang mga salakyan malukpan da kron no. So dapat sa mga designated areas nang gid sila no kung magpalupok kid man. Amo ganito ni aksyon dyan na himuon nila nga magpalupok sa mga designated areas lang agin allow sa ila sang mga kapulisan nga dira sila mapalupok sa ila sino nga mga palupok nga gusto nila palupon pero ang nagakatabo subong nga miski diin naman lang kung mahabol sang palupok kaya amayo lang ganin yung palupok mo nga maitsa kung wala sang tawo pero kung may ara ganit tawo edi grasya gid sa nga ko. Yes. Kaya sila bago lang naglupok oras lunga sang dalan. Di kung may tawo ni karon na
nga naglabay nga wala kabalong nga may palupok kali da kag nakainom-inom na jutay ti may tendency makumpol naman. Sakto gid. Sige, Action Arlo, balikan ta kakaron after na gid sa pasug-alas sa bagong tuig kung may mga development na update sa palibot sa syudad sa Bacolod, balikan ka namon, Action Arlo. Roger, that action dyan anyway, may initial info kitang nabaton action dyan nga may isa ka aksidente sa motor nga nagluntad sa Banwa sang Murcia. Pero Sige. karon action dyan tinguhaan naton nga makuha ang bugos nga detalye sina because sa initial info pa lang aton sinangalabaton nga aksidente pa lang sa motor ang nagluntad sa mga gabi sa Banwa sang Murcia, Negros Occidental. So direkta sa patrol pod sa kay action ninyo, this is Action Arlo tiga reporting mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Año Nuevo Special Comedy. Thank you so much sa liwat sa Patrol with Action Ardo Tika together with Action Ninyo Bugina. Mga ka-aksyon, ang nabili naton 4 minutes and 5 seconds sa gid lamang. Pero diri sakon gakabatian na namon ang ligabong. Well, thanks si Gabong, no? Ang mga fireworks sa Gidyaos, Ma'am Sally Acque de Sousa, good evening, watching from Sun Village. Happy New Year, Action John! Ay sa pamilya, Ma'am de Sousa, Happy New Year as well. Sir Ray Baryoga, good evening, Action John, kag Happy New Year. Dugay-dugay na ng guro Action, Nelmar. Patapuson, tanan na yung countdown, kaya ma-check na sila. Kaya man countdown na, no? Sige, ma-countdown kita dugay-dugay, maka-action 3 minutes and 30 seconds sa gid lamang ang nabilin. Biya na kita. Goodbye, bye-bye na sa tuig 2021. And sugalahon na naton mga ka-aksyon ang tuig 2022. Hopefully, mangin malipayon ang tanan mga ka-aksyon. Sige, may 30-second countdown. Dako na aksyon, El Rey. May sound na order sa akon. Ako lang. Sige. Time check. 3 minutes mga ka-aksyon na nabili natin sa makita magbiya sa tuig 2021 kagaton pagkasugalawon ang tuig 2022. Perte man ng 2021 nga daan, perte mga balita, ang mga natabo, ginagyan ta bagyo, samtang ka pandemya. No, perte mga ka-aksyon. Sa DZRH ganing nga coverage, ara sila I think sa Makati nga area, ga-preparar man sila sa fireworks display. Pero ang tao nga ara sa Guadju type lang. Pero may mga lugar na gidman mga ka-aksyon nga nagasugod na ya, palupok sila, no? May mga fireworks na sila nga mga ka-aksyon makita naton sa kalangitan. Anyways, siya mo magidman na, and though usually yung iba, hindi gidman na makaulat niya, basta mabal nila, antis pa mabagong tuig, magnilupok niya, okay na sila. Happy na sila mga ka-aksyon. So, muna kanyang balaton sa iban, dira, basta malipayon lang kita this year, 2022, wala gid sang problema. Año Nuevo Special Comedy. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Yes mga ka-aksyon, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:58 na. Ang nabilin na 1 minute and 30 seconds mga ka-aksyon. And we say bye na sa tuig 2021. Halong dira sa tanan naton nga mga ka-aksyon nga pinalupok na gidman. Halong lang. Halong sa aton tanan. Hindi kita dapat malukpan. Ako diri mapreparar mo ko diri ba? Kay para at least may ari mo ko di bla. Ang nabilin, seconds lang takson El Rey. We already have 58 seconds mga ka-aksyon. Sige, standby na kita kadaan sa itong mga ka-aksyon sa itong New Year's Countdown. Dari sa Aksyon Radyo Bacolod mga ka-aksyon, we have 50 seconds left. Antes ita magbiya sa itong 2021. And then, mga ka-aksyon, nag-ano pa ita sa itong signal. We have 40 seconds left. 30 and go! 30, 29, 28, 27, 24,
22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. New Year mga ka-aksyon! It's this January 1, 2022 na gidman. Happy New Year sa tataran nga matag palimati nga nag-monitor sa ating Facebook Live sa ilatag sa Kamatan Sister Radio. Mga ka-aksyon, it's New Year na gidman. It's January 1, 2022 sa liwat. Happy New Year! Nag-ginual, no? Yes, mga ka-aksyon sa liwat, Happy New Year sa aton tanan. It's 2022 na, no? 2022, malipayon nga pagsug-alaw sang bagong tuig sa tataran nga mga ka-aksyon. No, Happy New Year sa aton tanan. Kabalo naman kita nga perte kinapagpanghangkat nga ginadulot mga ka-aksyon sining tuig 2021 sa aton tanan. Hopefully nga mangin malipayon kita tanan sa aton mga ka-aksyon nga pag-welcome sang 2022. Kundi mga bahin sang kalibutan, Happy New Year. Aro batian ang ginaton ang sigapong. Ang pagpinalupok, mga fireworks mga ka-aksyon, kundi hindi sila nga mga areas, no? Kabudlay, abis ang magpa-play to di Happy New Year song kay Basi Blackron maananta di karon daw. Anyway, sa liwat sa itong mga tagpalamati, no? Amon nga pagpanamyawa sa inyo tanan, no? Hindi nyo gid pagkalimtan nga ang Aksyon Radyo Bacolod sa gihapon ara sa inyo nagaupod mga ka-aksyon. Ente hindi ginanamon ng pagdulaon nga kabahin kamo mga ka-aksyon sa ngamon nga matag adlaw nga pangabuhi mga ka-aksyon. Yes, Aksyon Radio Philippine Standard Time 12:02 na mga ka-aksyon. Sa aton tanan nga matag palamati Happy New Year sa liwat. Sa aton diri nga station manager kay Aksyon Nona Magbanwa. And of course sa iyang mga sa Magbanwa family kay Aksyon Eric Magbanwa. Kay Dino Rica dara kay Toto JR. Sa tanan nga miyembro sa Magbanwa family, Happy New Year! Dari sa ako pod sa bunga gabi sa technical side, Aksyon Elmar Madera, sa pamilya sa Banwa sa San Enrique. Happy New Year! Dari sa inyo, Aksyon El Rey, Happy New Year! Balyadolid ni si Aksyon El Rey among, no? Pero ari kami din nagapulaw para sa aton nga year-end coverage. Happy New Year kay Aksyon Dale Salazar, ara dira sa News Center. No, ari man diri mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton. Happy New Year sa tataran nga mga ka-aksyon. Wherever you are sa mga kababayan sang kalibutan, sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas, sa Pungsod, Pilipinas. Happy New Year sa inyo tanan. Sabon News and Program Director Aksyon Rex Cantong. Kag sa iya nga pamilya dara sa Cantong family, kay Ta Jeanette, kay Sturdy, Nene, Happy New Year sa inyo tanan. Sakon nga pamilya dara sa may Hacienda Bedevesta, Barangay Tinungan, sa may Banwa sang Isabela Diriman sa Negros Occidental. Nanay Dalindra kay Tatay Boy. Sakon nga mga uto dira. May nablos katiyaan. Mga pakaisa ko dira, no? Happy New Year sa inyo tanan. Mayang lawas lang mo ginaton nga perme nga handom para sa tanan, especially sa pagsug-alaw sang tuig dos sang bagong tuig mga ka-aksyon. Happy New Year sa kundra nga maninoy kay Aksyon Art Hupon. Na kay ta Cheryl. Happy New Year kay Heart, kay Ro Andra. Happy New Year sa inyo tanan. Sa pamilya ni Aksyon Fred Salanga, kay Councilor Ising, kay nong Mark Salanga dira, kay ta Jocelyn, Happy New Year sa inyo dira tanan. Kay Aksyon Boy Duran, Aksyon Brian Morden and family, Happy New Year sa inyo dira mga ka-aksyon. And of course, Happy New Year man kay Aksyon Alvin Grava.
Happy New Year man mga ka-aksyon sa kay Aksyon Dorel Cabato, kay Aksyon Eden Aboso, Aksyon Ann Defensor, kay Tito Wilma Sugaton, Happy New Year. Basi minalipatan pa ko blaw. Sa ating mga correspondents, Happy New Year sa inyo tanan. Happy New Year man mga ka-aksyon sa ating research team, sa ating drama department, sa amon nga admin, sa amon din nga mga action teams, kay Bessie Myla, kay Miles Robles and family dira, kay Joshua, sa amon nga baby action, kay Calib, kay Bessie Marnie, yani, kay Tita Tiray, kay Action Nani Kiram, Happy New Year sa inyong tanan. Happy New Year sa Ray Barrioga, sa Hila Avier. Nakita nyo gino nga very light lang ginang ato nga pag-presentar. Balikan kami sa Action Arlo Ticar, Action Elmar. Check nato na sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod. Kamusta na? Nagasinumbali ng guro mga fireworks display. Ang mga palupok dirado, hindi ka na naguro kaliko. Hindi ka nakapanago. Dari kay puro na lagid palupok ang imo nga makitaan mga ka-aksyon. Happy New Year mga ka-aksyon kay Rogelio Campos, kay Jalal Belmar, kay Christian Salaver, kay Leonard Hore, kay Norma Ledesma, kay Catherine Emeterio. Happy New Year! Mayong lawas lang sa tantanan. Yes mga ka-aksyon. Check na nato na ang pinakauli nga sitwasyon sa aton palibot sa syudad sang Bacolod. Arlo Ticare, check naton kamusta sa naton base blakon bisan diin na lang ni sila subong ka pinanago. Anay kido hindi gino kita mo diri pero ting mga fireworks, mga ano gani panawag nila ang iban nga mga size ng palupok mga ka-aksyon nga makitaan ginaton subong nga gagabiyon. Sa aton yung mga Facebook live viewers, Happy New Year sa inyo tanan, sa Energy Fans Club, sa ARB Farm Squad, mga ka-aksyon, Happy New Year. Pag-greetings po, Happy New Year sa Family Barrios and Carilo. Thank you and Happy New Year from Rhea Jane Barrios, mga ka-aksyon. Yari na sa Action Arlo Ticar. Año Nuevo Special Coverage. Action Arlo, Happy New Year sa imo. Happy New Year, Action dyan. Subong sini ang kalipay sa mga pumuloyo sa Dakpanwa sa Bacolod Action dyan. Yes! Kita natin tuman kita sadya sila. Ang sangdalan ng ibang Action dyan na kasinaw-sao. Bautit sa pulit, abe? Kita natin Action dyan kung paano mag-react ang mga pumuloyo natin. Subong sini nga tiniyon Action dyan nga nagasuganaw na kita sang tuig 2022 Action dyan. Ang area nga kung sa din ari kita subong napahamtang diri sa may Aranita, tuman kada mo sa mga tao nga naga plaster sa subong sini Action dyan, diri sa mga dalanong naga sinawasaot ini Action dyan. Yes! Pati na ang sang kalipay Action dyan, nati sa nagdigat nga Disyembre, wala ini nato masilibrar. It is because Action dyan nga aara kita sa ginatawag na pandemya, pero subong sini grabe gatubuok ang Action dyan. Damo gid ka palupok no? Damo fireworks, damo palupok, damo na. Ayun, dyan na sa kadamo sa palupok ko bation ganin si Mugoro da. Gari. Ang mga palupok grabe ka. Baskog subong Action dyan kanila. Puno panago ako di kayo si kadamo sa palupok nga naga linupok dire sa unhan ko kag sa kilid ko sa Ariores ano perting linupok din hanan. Pwerte ka na mo damo Action dyan kag ang aso sa palupok. Galalain ako sa panimaho niya. Sulod anay sa sulod sa patrol para hindi ka na mapuok ka aso, no? Kay tipurtidan kay isog na sang aso nga dala sang palupok, ya? Nagapanabon ko ni subong Action dyan sa akong sininga ilong. Ang aso sang palupok, hindi ka magwanta. Dali sa mga kalili sa Aranita kami ni Action na ninyo pundo para dulong sang atong sinema obserbahan sini nga gabi Action dyan durante nga tigina sa ulog naton subong ang pagsugaalaw sang bagong tuig year 2022 kadamo gid subong Action dyan damo gid ang mga balay kagina nga medyo dulong pa subong gulpi sana kag mga tao na ginuwa sa tagsa nila sini ka mga gate
dalan aksyon dyan, ginuwa kag nagasinawat aksyon dyan, grabe kada gahon subong sini, ang area na itong because na may mga sing-along nga redere, kag may pila pa ka mga kauturan naton, nga tinaga enjoy dyan too much action dyan. Yes. Pagsugalaw naton sang bagong tuwag. Deserve na ginatanan action Arlo, deserve gitanan sang mga Pinoy, bisan diin ka man nga bahin, kung sino ka ba, ano naman yung mga race, ano mo kultura deserve naton mag-celebra sa bagong tuig because sa nag-aagi sa nga pandemya, tipos kabalo kita tanan, risgo sa aton kabuhit. So kung nag-celebrar ha, New Year, kag gusto nila magpangalipay, let them celebrate, ti ilagi na yung mga-action nga deserve na nila action Arlo, di ba la? Tsakto man? Pero, eksakto kagad action dyan. So, we are all deserving nga mag-enjoy sining pag sa ulog naton sang bagong tuig action dyan. Kiti, sa nagliga doon natin hindi ma-enjoy maayo action dyan, di ba? Yes. Pero doon sa mga, mayo ka rin sitwasyon sa palibot sa syudad, gahod sa ako, mas ma-appreciate ko na kung makit ang ginaton nga damo gina celebrar. Kabalo ka ti damo gin man kita may naagyan ninaligdan may tinuig. Subukan ko nagasadya kita, the better. No, malipayon kita aksyon na Arlo. Roger, amo na subong action dyan ang mga kauturan naton. Ariyo sa unahan ko lang nagapulo-palayo ko di gani kay kadamog sa ila diyo. Beba, si maka... Mga palupok action dyan. Katay ba lang nga binara ka nga na pati basi may maagyan ka da bra? Basi may maagyan ka da nga aras kilid, gilantaw-lantaw lang, ga ano nga pamilya. Basi gusto nila magtamyaw, may mahambal-hambal sila bi aksyon na Arlo, may makilala ka mo da malabyan nyo. Kay para at least bla maupod sila naton sa itong ipag-celebrar man sa bagong tuig. Roger, try ko action dyan din nga mga ka-reach out ang isa sa mga pumuloyo dire sa siyudad sa Bacolod. Oo. Dali lang amiga. Manamya, anong masilin mo subong kay New Year? Anong wista? Anong mahambal ka, amiga? Anyway, ko po pasalamat sa kayo sa atin. At saka kayo producer Maraming salamat Maraming salamat ko no. Kita Maxen dyan. Oo. Ang hambal, pero ka gaho dire sa ato sa buong nahamtanan. Gani. Kalinupo kag tapos ang mga video kebra nagaginuwa sa tagsa ka mga puluyan sa ato sa mga kauturan. Di gansal-gansal di action dyan kayo subong sa sininga mga pinion and ang kalipay sa nasilingta na nagatinombo-tombo mga tao may ara ginapasirit nga ginauyatan nga nagasiniga-siga action dyan sa sininga mga pinion. Yes. Action dyan na gina-welcome din nila ang tuig 2022 action dyan. Yes, Happy New Year dira sa totalan niya maka-aksyon. Importante, ang ato na sinigil ng pangamuyo nga pagsugalaw na nato sa 2022, safe kita, kompleto kita tanan, tanin hindi na madugangan pa ang napilasan sa mga palupok aksyon na Arlo, no? Roger, amo nang ginapangamuyo tagid aksyon dyan nga tani wala lang sang mga kauturan naton nga mahalitan sa sining pagsaulog naton sang bagong tuig kung pagsagwalaw nato sa bagong tuig kay sinasiling ka na pwerte ang mga palupok subong sini nagatugas ang aso nga daw hindi maintindihan aksyon dyan nga kung may balatian kagid masinitin daw matukar-tukar ang balatian mo kay grabing aso even ako aksyon dyan nga wala sa ginabatyag daw kabatyag kuya ka sakit ng akon ilong panimaho sa sining mga aso nga nagatubuok sa sining mga tinaw na aksyon dyan. Yes. Ang ining mga kauturan naton aksyon dyan, pinapangabay naton nga kung magpalupok man i-plastan nyo palupok sa layo sa tao kag kung magsindi ka mo aksyon dyan dala ka mo sang stick para nga malayo sa problema ang inyo sining lawas. So amo ini aksyon dyan ng ato sininga na obserbahan sa sininga mga pinion dire sa may kalye Aranita, siyudad sang Bacolod. So po dire sa kay aksyon ninyo. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon din kaman sa Pinas. Labutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Año Nuevo Special Coverage. Yes, Aksyon Artica, Madam Ogid nga salamat! Amo na pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Pagsug-alaw naton sa Teg 2022, it's good to know nga tanan daw nalipay gid kay ti nakalabot kita sining tuig mga ka-aksyon sa piyak sang ginapatubang naton nga pandemya.
As advised dire, check naton kuno aton nga mga kaupo diri sa Aksyon Radyo Bacolod bisan pa namyaw lang guro nila ni kagang ilang sitwasyon sa palibot. Base available dire sa Aksyon Eden Naboso, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Dorel Cabatu, Aksyon Alvin Grava sa ilang mga lugar kung kamusta na sila. No, pa great happy new year kuno from our station manager Nona Dimala Magbanwa to all the listeners and viewers of Aksyon Radyo Bacolod, and from Magbanwa family mga ka-aksyon. Happy New Year sa inyong tanan. And of course, Happy New Year. Happy New Year dira sa mga miyembro, sa mga students ng Debaters League sa UNOR mga ka-aksyon. Happy New Year sa inyong tanan. Wala agad do alang-alang sila Aksyon Elmar. I-check ta sila base bala may mga ilang sitwasyon sa ilang area. Roger. Sino? Sige. Try ta si Aksyon Roger Guteb dito sa area ya kung kamusta na to sa may syudad sang Cadiz. And later on, base available man ang linya ng Aksyon Nelson Pateño, because Aksyon Radio Philippine Standard Time, it's 12:15 mga ka-aksyon. Yes mga ka-aksyon, Happy New Year. Amo ni permi naton nga kay malipayon kita dapat. Happy New Year kay Rochelle Fulgencio Susana, Mary Ann Achebar Gomere. Happy New Year sa inyong tanan. Dira kung diin man ka mga bahin karon sang syudad sang Bacolod, sa tanan nga mga pumuluyo mga Bacolod non. Happy New Year sa inyong tanan. Sinutupod sa piyakya sino sa transmitter sa bungto nagapanyo yan nagaisahan na to. And with the security guard, of course amon din nga security force man maka-aksyon diri sa may aton nga building sa Aksyon Radyo Bacolod. Ara sa dalom nagapaurok-urok man. Diba yung mga ITs kay Christian James Binares, kay JM Baikin, base nag-celebrate man sa New Year, bala mga ka-aksyon now, no? Kabalo ka, gasige pa ni enjoy ang iban, base may mga ginapang hikotar pa sila guro, sako, picture pa, no? Base sako pang iban, and then, kung may mga sitwasyon man sila dakron ni dulong sa aton, i-check naton mga ka-aksyon, dari sa aton imang kuton tabing iban basi may mga available bala subong kay ang signal gamat-amat na hina mga ka-aksyon kay it's 12:20 no makita naton diri mga taga katapos ang Energy Fans Club. Happy New Year sa luwad pakabakod kita. May mga paminsahe diri sila sa aton nga padala Ma'am Christine Menyes Villalobos. Happy New Year. Let's check Aksyon Nelson Pateño. Año Nuevo Special Comedy. Aksyon Nelson, Happy New Year sa imo dira. Yes, John, Happy New Year, Boko Sirte. Hindi na yan intindihan mong dalar. Pero antes ka base may luya kada great Happy New Year anay kay base la magutod ang linyata. Go ahead. Kung mga pamilya dira na yugid na pamati kag Happy New Year sa inyo tanan, hindi na ko kainsindi kung anong pamatian ko palupok ko ng motor, wala yung palupok sa amon, di motor na minto magwantas talan. Ako ginagawa-enjoy ginaman para may pamagahod ko naman, no? Oo, pero hindi ka kainsindi. Aksyon dyan kay kung hindi ka magdayaw, mamuyayaw ka. Alam mo, hindi nga, no? Actually, na-istorya ko ang head sa tourism department. Nagbalong sa sang para sa pag-hostess. Basta mo mo na pa yan ang lupok. Wala pa ka ba lupok, Farwex, da? Wala mo kasi may ginbulong sa mga fire marshal dere sa babaw sa building. Wala sa may makabalo mag-design kung paano ni palukton. Si Subo, wala pag-idya ka lupok. Wala na kami muto, ho? Ara na! Ara na! Nagsugod na! Nagsigabong na! Oo, nagsigabong na! Oo, sayo mo na! Ay, 10 minutes ang pera at ang basaka! Nakamo siya ito na peaceful yan. Yan kaya ang nagdulong ng fireworks na sabog! Ma'am! Importante, malipayon kita, Tran. Sa tourism head, dire sa Banwa sa Calatrava. Ma'am, greeting ka sa Radyo Bacolod. Nakaturan sa Calatrava. Aksyon Radyo. Ma'am,
dali lang ko. Dali lang ko ang ito. May mga greetings to sa atong mga simano sa Calatrava. Oo, mayong gabi sa tanan, kada Happy New Year, no? Oh. Bilog nga taga Calatrava, tag sa bilog man nga probinsya sa Negros Occidental. Bow! 2022 na gid. Yes. Kay para maayo ang umahatag sa sini nga tuig. Gani, Sa aton ma'am. nga tanan. Ma'am, Happy New Year! Happy New Year da, ma'am. Happy New Year sa tourism officer sa Banwa sa Calatrava. Pero tibog tao pa mo sinuras, no? Mount Tourism Officer, ma'am. Sino gani para makilala ni Action dyan? Mitzi Bingaan Lavilla. Ma'am Mitzi Lavilla, Happy New Year, no? Si Ma'am Mitzi Lavilla, siya gagawin lang tao, dire sang perwok. So, may lang to, ma'am, wala na to. May harap pa. May harap pa, ah. Kano ka diupan? Basta maging nalupog, baka dinalagan sa mga taga-Europa, hindi basta ka maloko, no? Why pa sa may nakabalo nga magamit? Hindi lang naman no, kundi nila display. Oo, amo na action dyan. Ang atong sinikapulisan, dati man din sa highway, wala daw. Ang mga motor, itong mga open map left, wala na rin nagdago. Oo. Naguruto. Wala pa. May harap pa? May bilin pa? May nabilin pa. May nabilin pa. May nabilin pa. Hindi nandito kaya motor. Katito di sa ibanda na nag-aalantaw sang fireworks display kay Patamyawa sila. O, patamyawa sila. Sa Action Radio, biyahe para na nangingkaupyo sila natin sa pagsilibrar sa bagong tuig. Ari, si Sero, Nay, mayong gabi sa Action Radio Bacolod, panamya mo, anong imong masilig sa bagong tuig na? Ayun, nagtayo ka na tayo tuiga. Mayo ta na kung taning tuiga, Action Wilson. Surina po. Okay, nakagpakagi din nga tuig, mayong gini-celebrasyon mo? Ay, okay ra. Okay ra. Anong mandata? Diray ko, Biko. Oo, Biko. Hindi ka na Biko dyan? Yes, oo, Biko. Oo. Ano sa pa, Nay? Ano sa pa? Spaghetti. Oy. Salad. Nay, Nay, padali kami, di ba, Nay? Nakali ng gamak na. Sige na, salamat. Sino ka ni Nay? Surina po. Sige. Mato. Action dyan. Di na mo kintindi. Gani. Sige. Thank you again, Action Nelson. Happy New Year sa imo kang sa imo pamilya man. Sige, Action dyan, no? Balik ta karon kay ilang taon pa nga itong sinipila ka mga hospital. Kaya pagka antes magtakop kami, pila na ni ka mga related incidents at pasane. Wala lang sang magkanto sa hospital. So, siningit yun, Action dyan. So, direkta sa Maya. Ano, mga ka-action. Happy New Year sa inyo tanan. Thank you man sa kinag. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita. Una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Año Nuevo Special Coverage. Yes, thank you, Action Nelson Pateño all the way from Banwasang Calatrava. Pero dito ang sinadya sa Banwasang Calatrava, ho? Ang mga salakyan, ang sinumbali, ang fireworks, ang mga palupok, no, na makitaan mga ka-aksyon sa aton nga dalanon. Haragid na nagaginual ang tagsa ka mga ka-aksyon naton. Sige, balo deserve na nila mag-celebrar. Janelo Sanzino, Happy New Year kuno. Sel Magsipok, Happy New Year. Drop from Kuwait. Miss Candido Hildor, Happy New Year mga ka-aksyon. Happy New Year sa inyong nga tanan. Sa aton nga mga tagpalamati nga naga-monitor. Anyone nga available, base may mga available dira, no, mga ka-aksyon, base ara si Aksyon Eden, Aksyon Dorel, Aksyon Artayupon, sunod sa Aksyon Alvin Graba, may nag-message today. Anyway, Happy New Year! Yes, Happy New Year sa inyong nga tanan. No, Giselle Padilla from sa Isabela. Happy New Year sa inyo dira. Rose Mercentishera Balday, Happy New Year sa inyong nga tanan. Hopefully you are doing good and you are doing well.
Pero tiketi sinumbali nga daan ang syudad sang Bacolod, damo nga daan sa mga activities. Dala kay Mr. Jerry Sio nagsugod naman ang ilang fireworks to nakit-an ko kaina. No, may nagpadala din sa aton sang video ug ang kalangitan. Pero subong daw matamat galino ngaw. 24 lang mo to ng persa guro sa aton nga mga ka-aksyon na pinamakal nila. Anyway, mahal mga dalang presyo sa palupok. Basi digto to guro tub-tub mga ka-aksyon, ha? Happy New Year man sa Maider family dira sa may Barangay Singkang Airport diri sa syudad sang Bacolod. Ilabi na kay Mrs. Rowena Maider. Kay Yana dira no kay Mr. Maider dira maka-aksyon. Happy 2022 sa inyong tanan. Keep safe sa pamilya mga ka-aksyon, no? Happy New Year sa mga kapulisan sa kay Police Major Leo Estropa, Police Captain Paul Vincent Pendon sa Station number 2. Kay Idol tada, no? Migo ta Police Major Richie Guhay sa Station number 4. Kay Bossing ta Police Captain John Christopher Masangkay sa Station 5. Police Captain Elmer Bonilla. Kay Police Lieutenant Santelian. Amigo ko na Police Lieutenant Tuburan sa backup 10. Kay Police Major Junji Liba sa Station number 9. Kay Police Major Johnny Puerto sa Station number 8. Kay Police Lieutenant Police Lieutenant Junito Pastrana sa Police Station 2. Kay Sir Major Parito sa backup 3 mga ka-aksyon. No, ang mga aton nga mga opodra, no? Happy New Year sa inyong tanan. Hopefully, no? Nga malipayon gid kamo dira. Budlagi guro i-contact ko. Kaya nagatunga-tunga na sila guro sang ilang celebration, no? Sige lang Amo gina kay ti celebrate sila kay ti bagong tuig nga daan mga ka-aksyon. Dugay-dugay iba naton nga mga JVL Lontaya, Happy New Year Aksyon Radyo Bacolod. Happy New Year man sa inyo dira mga ka-aksyon. Unattended sila tanan. Sige, okay lang Alang-alang sila guro, no? Kaya ti ara sila tunga sang ilang selebrasyon. Okay, kaya ti si Roger guro doga amat-amat to pabalik, no? Check na ba ito? Ganto sa Action Dale Salazar sa News Center. Kamusta unta ang pinakauling mga update, sitwasyon sa may pungsod Pilipinas, kung kamusta na, as of 5 p.m. kay inado mga 30 ka mga individual na ang na-report nga may, sa mga kasos ng firecrackers related incident. I-check na sabi ba si Maggie sa special communication o kung sala, Jolly Section Dale Salazar dire, number 3. Sige. Check na to. We have Action Dale Salazar. Pinaka-latest nga update from the News Center sa Action Radyo Bacolod. Año Nuevo Special Coverage. Action Dale, may aga Happy New Year. Yes, Action John. Good morning ang Happy New Year sa aton sa mga ka-aksyon sa mga update naton gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod Action John. Dito sa may San Juan, supposedly mayara sila sa fireworks display Action John nga patigayon noon. O galing wala ni siya nadayon no matapos sa gin-announce ni Mayor Francis Zamora nga gin-cancel sang local government unit sa San Juan City ang ila siling community fireworks display. Ini matapos man bangod sa possibility lang magdamo pagid ang COVID-19 cases. Okay. So, ang iban nga mga pumuloy sang San Juan nagapasalamat man no nga ti makabulig man no ang iningatikang sang alkalde para hindi no magdugang possibly ang COVID-19 cases dira sa may San Juan. Kay subong action diyan na do nabulabo gani ang pumuloy no ang mga Pinoy matapos sining press conference nga or press briefing ni acting presidential spokesman Carlo Nograles nga gin-announce niya nga ang Metro
Metro Manila ay paidalom sa alert level number 3 starting January 3 until January 15, 2022 action dyan matapos man nga may na-detect na nga 3 ka mga local cases nga makabig action dyan sang Omicron nga COVID-19 variant diri sa may pungsod Pilipinas action dyan. So far sa report sang Department of Health ang matuno, so far wala pa sa pinaka-latest nga ginpagwa ang DOH regarding sa mga pila sa action dyan kay so far tayo na 30 as of December 31, 2021 paninga record regarding sa mga nag-look no sining mga palupok besperas sang New Year's Eve action dyan. So sunod diri sa DOH daw gati mayara sang 30 ka mga fireworks related injury subong nga holiday season action dyan, pero nubo ini siya kung ikumpara naton sa 5-year average nga yara sa 89 ka mga cases action dyan. Though taas siya compare naton last year according sa DOH, kay last year 17 lang ang record pero hindi pa man may baluan since buwas nga daw possible action dyan, may possibly madugangan ang ining numero no sa mga fireworks related injury nga ma-records ang aton sini nga otoridad. Actually diri sa may Western Visayas mayara sang advisory action dyan ang Department of Health Region 6 nga buwas nga daw mayara sila kuntani sang face-to-face nga press conference si Regional Director Subaan buwas nga daw January 1 dito sa may Western Visayas Medical Center nga lobby sa may Mandurriao, Iloilo City. Mayara sila sang invitation nga ginpadala sa katapos sang media no nga mahibaluan ang mga datos kung ano ang status sa mga hospital diri sa may Western Visayas, pero dito sa may Iloilo City pati gayunon since dito ang regional office ng Department of Health 7:30 AM buwas ang nasining nga press conference dito sa may Western Visayas Medical Center o galing subo-subo kay wala sila sang Facebook Live buwas nga daw action dyan kay according diri sa ila sining invitation nga after nila sang press briefing ma-hospital visit sila para hibaloon ang mga fireworks related injuries kag ang hospital response action dyan no regarding diri sa mga tikang man sa aton sining mga hospital regarding sa mga biktima sang palupok action dyan. So far sa national mayara sang reported nga 4 ka mga sunog ang Bureau of Fire Protection Bacolod action dyan, pero wala pa rin may baluan kung bala related sa palupok ining fire call nga na-record sa aton sining Bureau of Fire Protection Bacolod dito sa may National Capital Region action dyan. Yes, Action Dale. Kagatik makita man naton sa social media ilabi na sa Twitter nga kadamo subong sa mga pungsod ang nagapatigayon sang fireworks display mera sa Hong Kong, sa Australia, sa Pyongyang, sa North Korea, kag iban pagid nga mga lugar action dyan nga makita naton sa mga Laragway ang colorful no nga fireworks display sa nagkalilain nga mga pungsod action dyan. Pero diri sa may Bacolod City tiamo na do first time ni natabo nga wala kita diri sang countdown diri sa may Bacolod City Government Center kag buwas nga sa Lights of Bago. Supposedly every year may Lights of Bago action dyan, pero base announcement sang the City Bridge no nga newsletter sang Bago LGU virtual action dyan ang ila sining fireworks display, pero wala iabla sang physical kundi ang mga preview siguro nga mga fireworks display dila sa Lights of Bago amo na ang iga-play nila virtual action dyan. Pero sa may syudad sang Talisay may advisory ang ila sining nga mayara sila sang physical nga fireworks display buwas sa gabi January 1 or subog na gani karon sa gabi 2022 action dyan dira sa may Talisay City Public Plaza action dyan para mayroon sang kalingawan ang publiko regarding sining pag-abi-abi sa year 2022. Yes. Action dyan, so far mo yung mga update kabalita nga natipon sa News Center sa Action Radio Bacolod ang ka-action yung Action Dale Salazar mga ka-action sa din ka man sa Pinas labuton ka sa nga amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Dale sa gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Tara sa tingnan ni Action Dale, wala anay sang fireworks display.
sa may banwasang o ko sa syudad sang San Juan. Ay isang saludo diri sa koneksyon ninyo, Bugina ba? Ano di kapalupok ni Guro ay? Sa liwat mga kaakson, muna gani ang damo. Dako gini nga epekto sa ning COVID-19 pandemic sa tuntunan kay bisa ng pagsugalaw nato sa bagong tuig, mga aktibidad kay giban pa. Apektado man kay hindi kita kadali-dali akandak o kapatigan sa mga activities like sa mga fireworks display kay bisan nga small gathering lang. Do mabudlay kay tigina pangaman man kita no kay kabudlay sining COVID-19. Ilabi na ang mga ka-aksyon nga record nga tatlo ka local cases sang Omicron variant sang COVID-19 ti ang NCR sa nasiling na ipaidalom sa alert level 3 sumugod sa Enero 3 Lunes nga adlaw tub-tub 15 mga ka-aksyon ti obserbaran pa man nila kung ano matabo dala mga ka-aksyon. Pero man ba kung napirmi, hindi kita magpadaog sa COVID-19, no? Dapat kita ang nakabalo, kita may inalungong, kita may ideya kung nakakatabo. Dapat kita ang mas nakabalo kung paano natin i-counter ini mga ka-aksyon, no? Munang dapat naton pirmi nga obrahon. GVL Lontayaw, Happy New Year! Zenny Ann, Happy New Year sa tanan. Happy New Year man sa imo. Olive Tababa, Happy New Year. Aksyon Radyo Bacolod. Lily King, Action John, please greet Happy New Year. May your being, Luladian Councilor M. Ang, many thanks. Happy New Year sa aton nga mga taga-palamati kung anumanda ang inyo subugin na obra iban guro ga medianoche padre. Action ninyo na tong aton nga ginpreparar. Melitson to? Ato to? Do ko maayos ang hando mo subong nga kay naka-colored ka subong ba? Yes, mga ka-aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 12:35 na. Check tabi ba si may mga final report ng patrol si Aksyon Erlo, tos dalom. Akata? Sige i-check na buwas, i-follow up natin mga ka-aksyon kung bala may mga recorded pa ng mga kaso nga nalukpan sa COVID-19. As of 11 p.m., no, subong nga gabi, diri sa probinsya sa Negros Occidental, may duwa ka man na report mga ka-aksyon nga pilason. 14 years old Mark Datuin sang barangay Udyong, Banwas sang Moises Padilla. Nalukpan isang tayong gulo ang iyang kamot. Kaya di nag-umido, gindakopya, ginhuyopya pa, ay paghuyopya gulpi, guro mga ka-aksyon nagsiga, nag-igrab, naglupok, ining tayong gulo. Sige nagpisik siya mataguro, huyop-huyopya, kundi digto, ginagdiretso mga ka-aksyon. Subong ari ginabulong sa area sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ambal ni Janilo Sanzino, amon di sir, wala mayo palupok sa kanduni. Ahay, kaya kabalon makita sa sitwasyon dito sa may kanduni, wala to daan sang suga, no? Budlay pag ito yung communication, kagti na agyangit sila sang bagyong Odeta. Ay kadwadri mga ka-aksyon nga na-record sang Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital ng certain Lindon Mahilom, 25 anyos, inin naman sa lukpan niya sang 5-star nga palupok. Ginuyatan niya ang palupok, oy, wala iya gulpi na, wala iya na haboy, wala nabuyan, kay tiguro, siguro pagkaon sang kalayo sa pabilos ni gulpi mga ka-aksyon naglupok. Ang 5-star sa iyang kamot. Resulta, 4 katudlo, nagbulaga. Antes pa man magbulag ang tuig 2022. Happy New Year gali sa St. Ezekiel Moreno 3. Ang advisory ko dala sa UNOR Integrated School Grades 11 and 12. Nagapag-greet gidari. Labi na si Rosemary nga kapila ko na tamyabon. Happy New Year, Action Rex Cantonga, Action Art Tayhupon, Action Brian Morden. Happy New Year sa inyo nga tanan. Sa Diaz, sa Ligbon, Mijares, Magbano family. Happy New Year mga ka-aksyon.
Mga kita na advice beko na pwede na kita kamat-amat sini. Iti Aksyon Radio Philippine Standard Time, it's 12:39 na mga ka-aksyon. Año Nuevo Special Coverage. Buwas aga alas 6 ang takna, may pati kayo nun kita mga ka-aksyon nga pag-play, no? Pagpatpatch ang aton nga year-end report 2021. Ang aton nga ibwala. Mga ka-aksyon, siliwat madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpakig-upod sa bilog na tuig 2021. Sa inyo mga ka-aksyon nga nabuligan diri man sa Aksyon Radio Bacolod sa aton mga maukod nga matag palamati. Nga nagapabilin sa gihapon nga nagasakdag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapamati man pinaagi sila Transistor Radio. Sa iban man aton mga ka-aksyon nga aton mga avid listeners via online. Thank you so much sa inyong tanan. Tandaan ninyo kung wala kamo, wala man kami diri. Salamat gid sa pala ninyo pagsakdag kag pabilin nga numero 1 Aksyon Radio Bacolod sa inyo palamatin-an mga ka-aksyon. Awala aton ginapahanumdum sa mesa tumatag palamati ari kami tubtob nga masarangan namon sa pagpangalagad sa kakinaan sa serbisyo publiko nga matutuod mga ka-aksyon. Magapabili ng Aksyon Radio Bacolod tubtob sa tag 2022 kag sa mga masunod pa nga tinuig mga ka-aksyon. Padayon lang sa pagpamati, magsuksok sa face mask, face shield, maghalong sa tanan ng mga tiniona. Sa ngalan sa among station manager, Aksyon Nona Di Maala Magbanwa. Sa among news and program director, Aksyon Rex Cantong, kag sa bilog ang pwersa sa Aksyon Radio Bacolod News, Research, Drama and Technical Department. Opo direk Aksyon Dale Salazar sa ato naman nga News Center. Aksyon Ardo Ticaren, Aksyon Ninyo Bugina sa ato naman nga Patrola. Aksyon Roger Gute, ben Aksyon Nelson Pateño, ato na out-of-town correspondent. Aksyon Elmar Madera, and Aksyon El Rey Dotilios, diri sa ato nga technical side. Mga ka-aksyon, ini ang special coverage sa Aksyon Radio Bacolod, the Año Nuevo Special Coverage 2022. Ako naman ang inyong alagad, Aksyon John Diaz. Nga nagasiling Happy New Year mga ka-aksyon. Sa rin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Casting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.